ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyari na ang aton top story subong adlaw, December 3, 2024. Kukulisap checkpoints iset up sa Barangay San Miguel sa La Carlota City. Kamatayo ni Anay Silay City Mayor Carlo Gamban ginabestagahan pa sa gihapon sa PNP. Truck ginbayaan sa driver sa makita ka ginalagas ang HPG. LTO BTTMD magapatuman sang anti-smoke belching operation. God sa good vibes, taga Kabangkalan City, may pet nga uwak nga nagahambal. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bacolod Traffic and Transport Management Department upod sa Land Transportation Office ang magapatuman sang anti-smoke belching operation sa syudad. Ginsugura na sa pamunuan sa Bacolod Traffic and Transport Management Department upod sa Land Transportation Office ang pagpatpat sa mga tikang agud mapatuman ang anti-smoke belching operation sa syudad. Ginsiling ni BTTMD Deputy Jose Antonio Robelio, ginakinahanglan nga ma-amend ang natukod nga ordinansa agud nga mapatuman ang penalidad sa mga nagasupak sa Republic Act 8749 upon ang anti-smoke belching law. Ang smoke belching amo ang pagbuga sa maitom kag madamol nga aso gikan sa mga salakyan kag motorsiklo nga hindi na maayo ang kondisyon. Ang pagpatuman sang layi kabahin sa tikang agud nga mas mapangapinan ang palibot kag ikaayong lawas sang mga motorista. Sa number 9, Best Performing Barangays, natalana pasidunggan sa Better Bacolod Awards sa December 5. Makaduhana ka beses nga nangin Seal of Good Local Governance Awardee ang Bacolod LGU nga ginakilala isa sa mga top performing cities sa pungsod. Nagapaati si Bacolod DILG Head Christian Nagaynay nga dako nga bulig sa kadalagan sang syudad ang kontribusyon sa mga kabarangayan. Gani sa Disyembre 5, igalunsar sa Bacolod LGU kag DILG ang nahauna nga Better Bacolod Awards agud kilalahon ang mga barangay kag SK officials pati na mga programa nga nakahatag kaayuhan sa komunidad. Ginadugang ni Nagaynay nga ang awards night pamaagi agud ma-motivate ang mga kabarangayan nga mas mapasanyog ang ila performance nga magabenepisyo sa syudad. Sa number 8, 64 ka condominium units na talana i-turnover sa mga unit owners sa Yuhum Housing Village sa Disyembre 14. Halos natapos na ang construction sang 296 ka mga housing units sa Araw Residences nga amo nahauna nga Yuhum Housing Village nga natukod sa Department of Human Settlement and Urban Development upod sa Bacolod LGU kag Pag-ibig. Gani sa December 14, suguran sang disud kag Bacolod LGU upod sa Pag-ibig ang pag-turnover sang 64 ka mga unit sa una nga building. Ginpahayag ni Executive Assistant Rodela Parcon, sunod nga gina-finalize ang pag-take out sa nabilin ng mga housing units nga sarang i-turnover sa madason nga binulan. Hindi makatambong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa seremonya, pero ginapaabot nga pamunuan sang disud kag Pag-ibig officials ang turnover ceremony upod sa mga city officials. Sa number 7, truck ginbayaan sang driver sa makita nga ginlagas sang HPG. Ginbayaan sang driver ang truck nga iya ginamaneho matapos nga ginlagas ang katapo sa Highway Patrol Group sa boundary sa Bacolod kag Talisay kay Ines sang aga. Sunod sa kay Jose Antonio Robelio, ang Deputy Chief sa Bacolod Traffic and Transport Management Department, nagpangayo ang HPG sa bulig nila para sa lakat sang trapiko. Dugang pa ni Robelio, ginusisa sang HPG ang mga dokumento sang truck apang may mga kulang ini gani nagpalagyo ang driver. Gikan ini sa Circumferential Road kag ginlagas ang HPG
pero naglumpat ang driver gikan sa truck sa boundary sa Bacolod kag Talisay. Padayon pa sa karon ginaimbestigahan kung sino ang tag-iya sang truck kag kung ano ang unod sang container van. Sa number 6, Negros Power hindi mang disconnect sa wala makabayad sang bill sang November. Inyang ginanunsyo sang kumpanya subong nga adlaw sa ila social media page. Dugang pa sang NEPC, yara pa sila sa proseso sang pag-migrate halin sa Seneco padulong sa Negros Power System gani may mga bills nga na-delay ang distribution. Nagapangayos ang pasaylo ang Negros Power sa delay pero nagpasalig sila nga hindi sila magpatuman sa dugang nga balayran sa mga late payments o kung ulihin na nagbayad kag hindi man sila mangutod sa linya sa mga naapektuhan sa November 2024 nga billing cycle. Ang mga wala pa makabaton sa November nga bill magabaton sa ila bill sini nga Disyembre 2024. Sa number 5, 2025 budget sa Negros Occidental, ginaprubahan na. Sinirama nga hapon tigayo na nga napasar ang 6.4 billion pesos nga 2025 budget sa Negros Occidental. Sa 6.4 billion pesos, 6.2 billion pesos ang para sa General Fund kag 254.4 million pesos para sa Economic Enterprise Development Department o kun EEDD nga isa ka special account sa idalom sa General Fund. Si Finance Committee Chair Romela Debulgado ang present sa committee report. 2.094 billion pesos o kung 33.77% ang napain para sa personal services sa mga opisina lakip na ospital. 1.6 billion naman o kung 26.83% ang para sa MOOE o kung maintenance and other operating expenses. 2.4 billion naman o kung 39.24% sa budget ang napain para sa special purpose appropriations. Sunod kay Debulgado, responsive ang executive budget para sa disenyo ng mga proyekto sa idalom sa Avance Negrense Program. Ang pagpasar sinitigayon nga makapadayon sa mga programa nga naplastar na kag natalana pa. Sa number 4, kamatayon ni Anay Silay City Mayor Carlo Gamban, ginaimbestigahan pa sang PNP. Hindi pa matumod kung paano napatay si Anay Silay City Mayor Carlo Gamban, kaya nagapadayon pang investigasyon sang PNP. Sunod sa kaya Police Lieutenant Colonel Marca Anthony Daroca, ang Chief of Police ng Silay City PNP, nakuha sa sulod sang kwarto sang Anay Alcalde ang caliber 38 revolver nga yara na sa iya nga paa. Dugang pa ni Daroca, ipaidalom sa ballistic examination ang na-recover nga bala kag pusili Gamban para sa ilang nga investigasyon. Mga alas 2:30 sang Lunes sang hapon sa nga makabati sang lupok ang duha ka mga kabulig ni Gamban. Paglili nila sa kwarto, nakita nila ang duguon nga si Gamban. Sunod kay Mayor Judith Gallego nga nagpadulong sa balay ni Gamban sa nabato niya nga impormasyon, accidental firing ang ginkamatay sang Anay Alcalde. Pero as of press time, wala pa may ginakumpirma ang PNP. Sa number 3, PJSCC Negros Occidental magasapol sa December 12 para sa assessment angot sa sitwasyon sa Piniliay. Sa Disyembre 12 natala ang pinakaunang Provincial Joint Security Control Center meeting sa Negros Occidental sa idalom sa Negros Island Region. Sunod kay COMELEC NIR Regional Director Lionel Marco Castellano, magatambong siya sa mga pagsinapol. Sinilamang nagpahayag ang Department of the Interior and Local Government nga may ginalantaw sila nga 37 ka posible hotspots sa 2025 nga Piniliay. Sunod kay Castellano, lipod pa ini sa iya nga ihibalo kung ano nga mga lugar ang nadala.
Talakayon sunod sa iyang sitwasyon sa probinsya, may kantanan sa 2025 elections sa PJSCC. Sa Enero natalana ang pinakauna man nga Regional Joint Security Control Center meeting kag sa karon may nagakaigo pa nga tion sa pag-assess ng election situation ng NIR suno kay Castellano. Nakatigay na siya sapol sa Siquijor kag Negros Oriental. Kung may mga areas of concern man o kung posible hotspots, ini ang iga-recommend sa RJSCC kag ini ang ipatuhoy sa Intel kag Operations man sang PNP kag militar. May nagakaigo nga proseso antes nga ma-approve kag makabig nga hotspot o kung election area of concern. At ECC audit, I think by January na ako mag-meeting before the start of the election period. As of now, ang ginagawa ko is I am attending the PGECC at na ako sa sa Negros Oriental. Yesterday, I was in Siquijor. The first PGECC of Negros Occidental this coming December 12, I will be also attending. That would give me enough time to assess the situation sa IDAI para doon sa RGECC pag-meet namin na may idea na ako sa is another situation. Sa number 2, BFP magapatuman sang inspeksyon sa mga commercial establishment nga nagabaligya sang Christmas decors kag lights buwas. May report si Nico Delfin. Ang paggamit sang substandard nga mga electric decorative lights kag Christmas decors sarang halinan sang sunog. Gani sumugod buwas, magapatigayon sang fire safety inspection sa mga commercial establishment ang katapo sang Bureau of Fire Protection agud mapatod nga safe pati mga ginabaligya nga Christmas decors. Ginsiling ni Bacolod BFP City Fire Marshal Fire Superintendent Jenny Masip, importante nga masiguro pati sa mga bumalakal nga di kalidad ang produkto nga ila mabakal kag hindi inihalinan sang sunog ilabi na karon nga bulan sang Pasko. Tungod gani nga ginagamit sa gini ang mga Christmas lights no sa in celebration of Christmas and New Year. So we make sure nga it pass the standards no kay nga ginagamit ni siya for a longer period of time. Ang iban gani gakalipatan nga patsud ni mga Christmas lights aton at sakagahon. So if too much longer use ni siya and in the of standard materials ini nga sa mga Christmas lights. So most likely dako gid ang chance nga maging tunaan ni siya sang sunog. Maging kaupod sang BFP ang Department of Trade and Industry kag Business Permits and Licensing Office sa pag-inspection para mausisa kung may permit ang mga baligyaan. Sa Biyernes, magasugod man sila inspection sa mga baligyaan sang palupok sa reclamation area. 63 tanan ka mga stalls ang inapaabot magapwesto sa gintalan nga Firecracker zone sang syudad. Yearly naman ang routine ang ginapangayo sang fire nga wala sa mga outlet bala sa baligyaan. Kago ay isang minor nga magasulod mansig bantayan ay lang hindi man na mabantayan sang isa lang katao. Natala naman nga magapatigayan sang fire drill ang BFP sa Firecracker zone sa Lunes para mapasiguro nga mapaiway ang posible pagluntad sang disgrasya karon nga Pasko. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa number 1, Coco Lisap checkpoints is set up sa Barangay San Miguel sa La Carlota City. Ang Philippine Coconut Authority ang magapahamtang sang Coco Lisap quarantine checkpoints sa Barangay San Miguel sa La Carlota City sa madason nga semana. Sunod sa PCA, tinutuyo sang among atika nga ma-regulate kag ma-monitor ang movement sang agricultural products labi ng coconuts kag iban pagid nga ginakabig host plants agud to malikawan ng paglaptas sang Coco Lisap nga makahalit sa tanom. Sunod kay Mayor Rex Salandoon, ang mga barangay tanod kag iban nga opisyales ang ginpaidalom sa training sang PCA. Ginsiling ni Halandoon nga sa Barangay San Miguel may mga kaso pa sa Coco Lisap sa mga coconuts rason nga ginaistriktuhan ang movement para malikawan ang paglapta pa sang Coco Lisap. May mga ginadumilian sunod sa alkalde pero may mga ginatugutan man kaangay sang butong o kunyatong
maong lahing. Sunod sa PCA, kabahin man ini sa compliance sa executive order nga damlag pa ginpagwa ni Governor Eugenio Jose Lacson nga naga-establish sang emergency measures kag sa pag-control kag manage sang kahalitan tugas sang Cocolisap. Sa nagligad nga tuig may gin-report nga kahalitan sa Cocolisap sa La Carlota City, Bago City, La Castellana kag Murcia. Tigayan nga natap na inipag sa pruning kag pag-release man sang CSI Predator. Kasi hindi naman, no? Wala pa na control mayo, although nga mga may biocontrol na ta, nga may mga daw insekto silang ginubuyan para mag-eat sang inang mga insekto man nga kulisap. Pero why pa na control, totally control. Ay, okay. So amo na ko niya ang sige sila release ako sa biocontrol nila nga mga insekto plus ang i-curtail nila ang ang movement ng coconut. Kag sa good vibes, uwak nga nagahambal, nagapangapi kag naanta na sa isa ka residente sa Cabancalan City ang sakaron popular sa social media. Sino bala ang magpensar nga pwede gali manginpet ang uwak? May report si Romeo Subaldo. Mahaw, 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 noy, wow. Oh, sige na, kape na. Nagapang-agda pamahaw. Wala ah. Bugnaw. Bugnaw ah. Ah? More? Kape. Nagapangapi. Butang to. Paki pa ho. Butang to, dito. Dito. Ibutang to, ibutang. Balik. Kag pwede pa masubo. Sa sulod sang 15 ka tuig, diri na nagaistar sa balay kag ugsaran sang pamilya ni Erben Buyayot sang barangay Uringaw sa Cabancalan City. Ini si Uwak. Bagong buto pa lang siya sang ginsapupusan nila ni Erben. May nautod nga puno sang kahoy sadto sa ilang ugsaran, nakita niya nga may 4 gali ka mga buto sang uwak. Ang duha napatay kag duha lang ang nabuhi. Ang isa nasampukan sang manok. Gani si Uwak na lang ang nabilin nga subong 15 anyos na. Si Uwak na na-rescue lang ni sa namon year 2009 sa na landslide nga nga kahoy nga may inakay sa babaw kagin kadtuan namon. Bali actually una is si Uwak 4 din sila kabilog nga mga buto. So ang duwa pagkatumba sang kahoy ang duwa nahulog sa bato kag napatay ang duwa. Then ang duwa naman bali sa mga siot saya nga mga hilamon. So nang buhi pa saya. Then hasta nga nabuhi ang duwa ni sila. Duwa silang nabuhi. And then pag mga sobra na sila isa ka tuig, gaano na sila nagalagaw di sa samon nga lugar nang nagabalik-balik na sila nga duwa. Ang isa daw na aksidente sa nadakpan sa sang amon di nga manok nga Bisaya kay nagintra sa pakaon mula sa sa magbubod ka mag-aga. Nagintra sa tinadakpan sang sang munga ginsampok sa amto napatay ang isa. Hindi tipikal nga uwak si Uwak. Ang iban, kung nagutom, nagapangita sa pagkaon sa kagulangan o kung sa palibot. Si Uwak naman, nagapangukay sa lamesa, suno sa kay Erben. Namon, actually gintry man ni sa namon bilang nga hindi pa kanon. Nablang siya lang niya bilang mangita sa bahala kung din sa makadto. Galing kay ang Uwak sa lawayon. Kung gutom, mangukay na sa lamisa ya. Kag, nakahibalo ka mo bala nga tay, kagnay, ang una nga mga tinaga nga nahibaluan ihambal ni Uwak, inibangod nga ini ang masamin niya mabatian sa sulod sang balay. Sa balay, ang permi nga ginahambal is tatay, nanay, kay may mga bata. Nanay, na-adapt yan na ang unang sound is nay. Tapos nagtay. Oo. Galing kay sang ulihin na, do ang tay kag ang nay, do naghimo ng noy. Do toy, noy, do nag-agaw na bala ang tono. Oo, do noy. Tapos nakpayan na ang mag-aga nga maghambal lang mamahaw. Mamahaw, daday na ko ang mahaw. Tapos ang word naman nga wow, di kaya na nakwa sa magpapundo ka wala sang karabaw, how.
Okay. Aw, wow, daka ina nakwa man. Kay gaupod man sa karabaw. Nangin popular na sa social media si Uwak, gani may mga nagatanyag magbakal sa iya bisan pa sang 100,000 pesos. Pero wala nagpasagot si Urban. May ara lang yang gusto yang baklon sa. Oo, may baklon sa halin sa tag may 500 sa una, 200 sa kalibo. Hasta subong nga nag-viral sa may ara nga offer 100k, 100,000, 50,000. Ingko ganyan para sa amon, bahala na kung din manggid astang lifespan sang uwak. Di rin lang gid si Samo kay daw part na sa bula sang amon nga family balahaw. Wala man siya nagapati sa mga sinadto nga mga istorya nga malas ang Uwak bangod itom ini. Si Uwak pagani kuno naghatag sang kalipayan kag kalingawan sa ila. Sa akon, ano gid may proof na gid nga hindi gid tanan. Actually may ara manggid kag hindi man tanan nga ito malas, hindi man tanan nga puti di buenas. Depende na lang siguro sa pag ano mo bala, pagsagod mo or pag palakat mo, siguro depende sa attitude. Attitude sa isa ka tao. Para kay Urban, ang pisikal nga hitsura inibasihan sa pamatasan sa isa ka tinuga. Parehos kay Uwak, malas man sa panulukan sang iban, pero hindi matupungan ang kalipayan nga ginadala niya sa pamilya ni Urban kag subong sa mga fans niya na sa social media. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag of course, antes kita magtakop, kita ang nag-shout out sa aton nga mga viewers. Maayong hapon kay Esther Mombay Susano. Kilala ko ni Ma'am, kumusta ka na? Kag good afternoon man kay RH Tata, kay Romel Mahilom Galyo, kag kay Noy Noy Makainan. Kagamoyad to ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.